Pagpakayo sa depektibo nga ungka flyover na award na sa winning bidder. Ungka flyover magapabilin nga bukas sa tion sa Dinagyang Festival 2024 suno sa DPWH 6. Ining gitutukan ni Zen Kilantang. Ginpahayag sang Department of Public Works and Highways Region 6 nga na-award na nila sa winning bidder nga Monolith Construction and Concrete Products para magpatigayon sang pagkayo sa depektibo nga ungka flyover. Sunod sa ahensya, natala na nga iga-issue sa kontraktor ang notice to proceed subong nga semana. Sa tion nga ma-issue na ini magasapol ang ahensya sa kontraktor agud mahibaluan kung paano maumpisahan ang rectification activity. Ako ni siya nga pagka-kontraktor do AAA man iyang license, and then they have also the manpower, including the technical personnel, kasi nanano natin not on for legit grouting. They have all the experience and including the experience of the construction firm. Dugang pa ni Engineer Oropel, magapabilin nga bukas ang ungka flyover sa Dinagyang Festival 2024. Ginbutang sa Phase 2 ang paghukas ng 4 ka span, agud hindi magbugat ang trapiko sa tion nga desisyonan nga siraduhan ini sa mga motorista. Sang aton nga Dinagyang amo pagbutang aton nga Phase 2 sang rectification tagin butang ang aton nga removal sa Phase 2 tagin assign. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.